Pila ka bahin sang Western Visayas naka-eksperyensya sang mamunog nga pag-ulan. Disaster Risk Reduction and Management Office sa Rehiyon nakahanda sa posible epekto sang malain nga tiyempo. Sunod sa Office of the Civil Defense 6 sa karon, wala sang may na-record nga halit sang Bagyo Ulysses sa Bugos ni Rehiyon. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Apisar wala sang direktang epekto ang Bagyo Ulysses sa Rehiyon sa East. Lunes pa lang nagpanghanda na ang mga Disaster Risk Reduction and Management Office sa Bugos nga Rehiyon. Kainas ang Kaagahon sang naeksperyensyahan ng mamunog nga pag-ulan kag Mabaskog nga pagpanagoob sa pila ka bahin sa Rehiyon. Sa monitoring sang Office of the Civil Defense Region 6, wala man sang na-record nga halit nga ginbilan ng bagyo sa Rehiyon. Ang aton nga mga provincial DRM offices naka blue to red alert status sila. And of course, ang ating mga Bacolod City and Iloilo City. Pero as of this time, so far wala kita sang any affectation or any damages. Sa probinsya naman sang Iloilo ginbantayan man sang Provincial DRRMO ang pila ka mga banwa sa probinsya nga masami naka-record sang pag-usmod sang duta. May na-monitor ang aton nga sensor nga pagjutay nga paghulag. Hindi na siya makita physical. Pero ang aton nga mga instrument na-detect ina, that is why nga for the last 4 or 5 days, may 5 kita sina to kapamilya nga ginpapalayo sa sina nga mga areas. Sa banwa naman sang Leon, 73 ka mga barangay ang ginakabig nga highly susceptible sa landslide. Gani alerto man ang DRRM sang banwa. Ilabi na sa pagmonitor sa mga barangay nga nalakip sa mga mataas ang tsansa sa pag-usmod sang duta. Mga gamit kag mga responders, especially mga responders naton, ginapa activate ginaton 24/7 ang aton nga operation center. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas.